Pagkilala sang kabangdanan kag resulta. Kabangdanan, nagtulo ang ulan. Resulta, magamit sang payong kag raincoat. Kabangdanan, nagkaon ka sang tsokolate. Resulta, masakit ang ngipon. Kabangdanan, magtuon sang maayo. Resulta, manguna sa klase. Kabangdanan, nagsaka sa mataas nga sanga. Resulta, nahulog sa kahoy. Kabangdanan, magakaon sang mga prutas. Resulta, mapagsik nga bata. Kabangdanan, magsipilyo pagkatapos kaon. Resulta, magtinlo ang imong ngipon.